Nagpagwas ang pahayag ang Malacañang nga wala sang probative value ang nagalapta nga mga dokumento sang Department of Public Works and Highways. May kaangtanan kay former DPWH Undersecretary Catalina Cabral. Samtang ginapilit naman ni Batangas Representative Leviste nga matuod kag lihitimo ang mga nasambit nga dokumento. Nahibaluan nga ginpagwa ni Leviste ang dokumento nga ginaaligar nga halin sa napatay nga si Undersecretary Cabral nga nagapakita sang alokasyon sang DPWH sa kada distrito, probinsya kag rehiyon humalin sang tuig 2023 at tubtob 2026. Suno kay Palace Undersecretary Claire Castro, wala pa sang pamatuod nga halin ini sa DPWH kag pwede nga hearsay o konpeke ang mga dokumento. Gininsiste naman ni Leviste nga nakuha niya ang mga dokumento mismo kay DPWH Secretary Vince Dizon kaginpakita na ini sa ICI kag Ombudsman antes pa man napatay si Cabral sang Disyembre 19. Samtang sunod naman sa National Bureau of Investigation kon NBI nga nakabaton sila sang bag-o nga dashcam footage nga posible mangin importante sa padayon nga investigasyon sa kamatayon sang anay Undersecretary nga si Cabral.